Manila Broadcasting Company. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 8 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 108 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman. 115 días na lang ang nabilin para sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Nakibot ang mga opisyal sang syudad sa Bacolod lakip na ang nakamonitor sa palayag kagabi. Sang administrador sang syudad sa Bacolod, Imang. Sa programa ni Aksyon Eric Magbanwa, na monitor naton may gulpi nga pagbag-o sa syudad sa Bacolod halin sa General Community Quarantine pakadto sa Modified Enhanced Community Quarantine. Wala pa kapagwa ha? Sang executive order si Mayor Bing Leonardia. Ginapaabot nga karon nga aga, karon sa ugto, karon sa hapon, may ara na mando ehekutibo. Ang palayag kagabi sang administrador sang syudad sa Bacolod si Imang nga sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine may pila ka mga pagbago-bago sa mga pagsulundan. Ginpalayag sang administrador sa Bacolod nga mauntat ang mga konstruksyon nga mga proyekto. Pamati Mayo nga ang pila ka nagbukas na posible pasirad-an liwat pareho sang salon, barbershop, gym, kag iban pa nga entertainment industry. Ang restaurant pwede magbukas apang para lang sa take-out kag delivery. Hindi pwede dine-in ha, hindi pwede kakaon. Ang palayag ni Imang, ang administrador kagabi, inisiguruhon ta pa ni kung sige ang biyahe sang jeepney di pasahero. Pero sigurado yung social distancing, ang face mask kag sumuman face shield, sige niya. Ang mall, 50% lang ang kapasidad. Ang silingon, limitahan ang hulag sang tao. Ang amo nga mando, ginkakibot manaton. Nga siling sang DOH Secretary Francisco Duque III, ang syudad kuno sa Bacolod nakarecord sang 462 kakaso sa sulod lang sang 4 kaadlaw. Suno kay Duque, kung tungaon ini, ang syudad sa Bacolod nag-average sang masubra 1 kagatos kada adlaw. Amo ini ang rason nga ginrekomendar nila nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community ang syudad sang Bacolod. Ini palayag pa lang ini sang administrador. Hulaton pa naton kung ano yang mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia. Subong nagapadayon sa mga checkpoint. Padayon pa bala ini. Ang pagpanagtag o kung pagdala sang hang aton sining home community pass, padayon pa bala ini. Ang ad kag even, padayon pa bala ini. Negosyo, iban pa. So, initanan, hulaton naton. Iniya pila ka mga palayag kagabi ni administrador sa Bacolod, Imang. Wala pa ang mando ehekutibo sang alkalde sang syudad sa Bacolod.
Hindi nuluyag ya sa opisyal kag syudad sa Bacolod, nakibot gani sila. Mando iniya sang National IETF rekomendasyon sa pagpinungkuanay ng Presidente Rodrigo Duterte kabinete niya, Health Secretary Duque kag iban pa nga mga opisyal. So kung ano ang mando ekotibo sang alkalde hulato naton karon nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Nagpasalamat kita bisan paano. Nag-negatibo sa COVID-19 si Vice Mayor Elcid Pamillaran. Kag ang mga kaupdana niya sa sulod sang ila sini puluyan. Kaya nagligad to, report sang Vice Alcalde nga nag-positive sa masakit ang iya siyam katuig nga apo nga babae. Di karon, bisan padayon nga naka-quarantina, 14 dias, nagapabilin man nga lockdown ay compound pero wala nagauntat sa pagserbisyo si Vice Mayor Elcid Pamillaran. Amo iniya, kadidikado ang aton mga public official. Si Vice Mayor Elcid Pamillaran, Administrator Imang, wala untat ang ila sini serbisyo. Mga frontliner na nagkalaigo pating ila pamilya. Amo nang ginasiling ko, wala ginapili ining kagaw. Wala ginapasino, opisyal kaman, manggaran kaman, imol kaman. Hindi mo makita ang kagaw, ang virus nga magsulod sa imo sini lawas. So, extra nga paggalong. Kung ano man ang pagbag-o-bag-o nga mando sa aton gobyerno nasyonal, ining hinali nga pagkambyo naton sa Modified Enhanced Community Quarantine, kung ano ang ginapatuman, tumanon talang. Lantawang nagkatabo subong. Napilitan ang nasyonal, ipaidalom kita, sa bag-o naman, nga mudo sang kwarentina, bangod sang kadamo-damo nga nagtuluhaw nga kaso sa COVID-19. Siling ni Duque, sa sulod sang 4 kadlaw, kadadlaw isa kagato subragin ang ginigo sang COVID-19. Nga mo ina ang rekomendasyon nga ginbaylo-baylo ang aton sini nga mga pagsulundan sa syudad sa Bacolod. So, halong ang aton mga kauturan, kung nagkalaigo ang aton mga frontliner, wala rason nga hindi kita magkalaigo kung padayon kita magsalawayon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saysay ano nga kaintangan, responsable at ang balita, kagayang na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma o kudli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Ang natabo sa Luggapo, remember? Tuig 2014, isa ka kano ang ginpamatmatan bangod sang pagpatay sa isa ka transgender. Nadumduman nyo si Jennifer Laude, 26 anyos. Gindala ni Pemberton sa hotel. Ang laom sang kano, babae. Pag-abot dito, nadiskubrihan niya lalaki, agi gali. Ang nadala niya, ginpatay siya sang US Marine. Pagkatapos ito, gipamatmatan, anom tubtob na 10 katuig. Karon, ginrelease ini. Sang judge, madamo reaksyon, pamilya, abogado, kagiban pa. Ari ay, entrada si Presidente Rodrigo Duterte. Ang pamatmat ni Duterte, tagaan si Joseph Scott Pemberton sang absolute pardon. Di sino mo question da? Kay Presidente ang nagsiling nga ang pardon suno sa Malacañang pagpakita sa maayong kabubuton sang Presidente sa diin mahimo niya sa anuman nga oras sa idalom sa iya poder ang paghatag absolute pardon sa kay Pemberton. Di porte ni grabing reaksyon labi ni gid sa pamilya kag pila ka mga sektor. Dahil isla gusto nga pagwaon si Pemberton ang temprano nga pagpagwa kay kuno maayong batasan sa sulod gin question ari karon sinong ma-question sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa paghatag absolute pardon kay Pemberton. Wala. Tapos ng question. Libre nga magkagwa. Ang aton sakit man buota sa ginimo sang kano sa pagpatay kay Jennifer. Pero lang tawa nyo bla ang sitwasyon, tulutin bangon taman. Kung ikaw sa lugar ni Pemberton, nagkuha ka babae, luyag ka mga lipay, mabayad ka nusto, pag-abot o, lalaki, hindi ka mga kigs na. Bangod sini nga natabo, isa ka joke ang nagtuhaw, bantog dito sa Olongapo. Ano ini nga joke? Isa ka kano, nagdala sang laom yung babae sa hotel. Sang ato na sila sa kwarto, nadiskubrihan sang kano nga lalaki. Siling sang kano sa kakibot. Oh my God, you're a man. Siling kuno sa ngagi, yes, I'm a man. Let's do it man to man. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, La City. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog sa
Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:04. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,